Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, Marso 17, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kanginan, lakip na ang mga nagamonitor via online. Pangalagad sa Aksyon Radio Bacolod, nagamonitor na paagi sa ila sining nga mga gadgets, sa ila sining nga mga laptop dira, mga personal computer, karon niya nga aga via online. Good day ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo tanan-tanan. Aksyon Hotline. Kumusta dayang tiyempo sa inyo sa gwasang Pilipinas? Ano nga oras man sa inyo ginamtangan, kabay pa okay lang ang aton sini nga mga OFW, no, mga overseas Filipino workers, ang pilang mga naga-istar na sa gwasang Pilipinas magkapungsuran nga ti mga bakulod nun, no, kag nagatutok na diri sa aton nga pagpangalagad ang aton nga pagpanamyaw gid. Aksyon Hotline. Of course, sa magka-aksyon taraman diriya sa palibot sang Negros Occidental, siyudad sang Bacolod, bilog nga Region 6, Kutob Malabutan, sa aton sining nga tingog sa on-air presentation. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. Aksyon ay tayhupon checking in. Tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon na nga aga. Aksyon Hotline. Manayanayang aton lakat sa panahon kagabi sa advisory nga ginapagwa sang PDMPD. Ginapalayag ni Gani Republika, no, kagabi nga ti may advisory na gikan sa Pag-asa nga may ara na transition period ti medyo delay na gani, no, kay supposedly ga-expect kita nga summer na ini, pero nagligad nga mga sinimana purti pa, no, ang kabugnaw sang panahon nga aton ma-experiensyahan. Aksyon Hotline. Pero kagabi no nakabatyag kita sang mapaang, no, nga temperatura, magluwas ang kagahon na nga at least do nakabawi nga naggabugnaw na naman liwat na. Aksyon Hotline. Kabay pa, no, nga mangintayuyon na ini ang pag-ulan-ulan kinanglanon giman ni sa mga farmers, pero ti kon sobra naman nga mga pag-ulan, magatugas ang landslide, magatugas ang problema na naman sa mga pananom, no, nga nabilin mga ekspektar nga ipatubas sang mga mangunguma. Aksyon Hotline. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa police report, i-update ta kamo karon angot sa latest or investigation sang kapulisan sa station number 5. Ining kaso bala nga pagpatay, brutal, hindi lang kay lahog, brutal nga pagpatay sa 22 anyos nga nasapuan sa sementeryo dira sa Barangay Granada. Aksyon Hotline. Ano ba lang pinagka-latest karon nga investigation sang kapulisan nga ang amo gini ang ginhimo sa biktima kung sino man ang responsable sa krimen. Now, ti ang pamangkot diri nano ang natabo, no, nano ang sitwasyon subong sang investigation nila, may natumod na balang responsable nga naghimo sang krimen. Aksyon Hotline. Kay kung lang taon mo ginimo diri sa 22 anyos, hindi lahog ni. O
Di nga kita nga laslasan mo mo sampuwak ang tiyan niya may hiwa paus las nga agi. Action Hotline. Grabe nga kaugot kag ang ginimo nga krimen, puwerte niya ka brutal, tinano karon may ara na bala na diskubrihan sadtong na-recover nga communication o cellphone sang victim. May natumod na karon nga person of interest ang aton nga mga operatiba. Action Hotline. Malon naton inagkaron ging Commission Task Action Alvin Graba nga mag-follow up sa sining nga balita dira sa hepe sang station number 5. Action Hotline. Tano pagid ang pinagka-latest nga mga update nga istoryanta karon nga ga-i-check ta karon bala sa PIMT Incident Management Team no diri sa Negros Occidental. Ano na nga mga banwa kag syudad kay may mga LGU last time mo nga nagpatigayon na sang zero case o kung may ara na sang zero case kung COVID-19 ang pagambalan. Pero ang Bago City, nag-double digit nagliga daw. No? Ang Bago City, the last time nga nagpagwa daw March 15 nga record, sang IMT or Incident Management Team, ang Bago City, double digit ka po ng kaso nila na kung COVID. Action Hotline. Ano nga mga strategy, ano ba lang ginahimo karon sa syudad sa Bago, at least mapanubo no kag madula na sila sa listahan nga may double digit gihapon nga kaso nga recorded. Action Hotline. Ano pagid? I-update ta kamo man diri syudad sa Bacolod. Kundi may mga schools, may mga eskwelahan nga nagpadala sa ila application, gin-course through ina sa talatapan ni Councilor Renisito Novero nga among Chairman Committee on Education, pero ang application sining mga bulutuan ipasa man ni dira sa EOC. I don't know kung naaprubahan na kay tino mga 6 today nga mga schools sa syudad sa Bacolod no, nga hatag o kung na mayara sang application sa bahin sang EOC na approve na to. Action Hotline. I-check tayo na karon dugay sa Chairman Committee on Education kung bala nagkaumpisa sila. Sa San Carlos City, ari ang balita ho, kay ang San Carlos City luwas sa may mga nagkaladakpan tuyos bulang, no? Sa San Carlos, ba wagi ka mo gahalalong da. Pero ang balita sa San Carlos, kung parte sa face-to-face, may 8 ka mga school sila ya, dira sa may San Carlos City, nga ginalaw o gintugutan nga magkabalik sa ila sining nga face-to-face limited instruction sang DepEd. Di mayara ni green light, kinatagan na ini sang go signal sang local government unit kag subong man sang DepEd. Action Hotline. Balon tayo na mga latest karon mga development risaton sining nga pagpangalagad bantayan sa padayon nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. Action Hotline. Ang aton sining nga pagpangalagad kag ini nga mga balita buylog nga ginadulong sa inyo sa kaaluan sang Dr. Alfred Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LP. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad aksyon ay tayhupon sa gihapon diri sa aksyon hotline program. Online sa hotline. Unahon ko lang ni kay daw at least good news ini kung diri sa aton ang Alangila National High School sa Bacolod nagligad pa nag-start kang nag-resume ang ila face-to-face instruction. May mga pending application pa sa additional schools. Pero ang balita mo niyo, sa San Carlos City, dawalo gid iya ka mga schools. I understand ang dumayara na sang green light or gina-approve naman ang ila sini nga pagpatigayon sang face-to-face. Now, i-check ta na ba karon nga i-check ko sa alkalde mismo sang San Carlos City kundi ning nga mga eskwelahan. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton sini nga pagpangalagad is Mayor Rene Gustilo, ang alkalde sa siyudad sa San Carlos. Mayor, good morning. How are you? Si Action Art Live kasumong diri sa Action Radio. Good morning, Art. Good morning, Action Radio. Salamat gid Mayor no kay ang pag-intindi ko do may gin-grant na kitang limited face-to-face instructions ang daw kundi ko magsala walo ka mga bulutuan na da Mayor kag san ni sila nag-umpisa kung nakaumpisa na gid man. Hindi lang ko ka-recall. Basta may ginaprubahan ko, request nilang face-to-face, balik nila sa eskwelahan pag face-to-face na sila. Okay. Pero hindi lang ko ka-recall sa kanamo, kaya everyday damo kitang ginatubang. Ang ako lang instruction sa ilang, okay lang na sa akon, basta with caution. They have to follow the guidelines set by the IATF. Kag kung may mga sintomas man, mag-follow gid siya. Kag para ma-contact trace na dayon. Okay. So, since nga limited ini nga face-to-face instruction, may kadamuon lang Mayor no sang ginset nga mga students kag mga manunudlo nga ginaalaw no nga mag-participate sa sining limited face-to-face classes. Yes, ang proseso namo dire ang DepEd masulat kag request sila approval sa ilang face-to-face. From my end, why ko na gina-aprobahan, gina-forward ko na anay sa EOC, Emergency Operation Center, kag that will be evaluated then kag i-recommend for approval. Yes. Mayor, correct me if I'm wrong, pero ang mga schools nga daw gin-grant ginatagan authority to hold limited person classes, San Carlos Milling Company Incorporated, ang Congressman Vicente Gustilo Senior Memorial nga eskwelahan dira, San Juan, Florentina, Ledesma, Malindo, Mabato, San Jose Elementary School, kag Don Carlos Ledesma. Doon mo ni sila, Mayor? Daw walo na siguro ko school, walo. Walo na. Daw walo. Okay. So, nag-start na ni sila? Kung nag-start na sila sa face-to-face, tapos kung medyo kung successful man, kag wala na mga mag-register sintomas mga bata, may nahinay kita expand. I see. So, kung dumayo ang result niya, kag daway man sang mga cases nga ma-record, at least ang iban pagin nga mga schools, posible makabalik naman. Posibilidad na. Okay. Pero closely, ginamonitor ini sang EOC kung anong mga activities nila, kag nanong sitwasyon nila, Mayor. Ang EOC gidi at tanan ang gamonitor. I Kag see. sila man ma-recommend sang superintendent nga kung hindi mayo, they have to correct it or
i-suspend ang face-to-face classes. Aha. So, ang mga parents, pero ang gina-allow din mayor, do pareho maniguro sa Bacolod, di nga kinanglan ang mga students kag teachers nga mag-attenda ang fully vaccinated. Yes, fully vaccinated. Even sa mga teachers, mag-conduct sa face-to-face should be fully vaccinated. Now, kung hindi man gani fully vaccinated, well, of course, they have to present RT-PCR result, negative result, twice a month. Okay, para sa teachers na yan. Pa sa mga teachers na yan. Okay. In other words, kung parte sa mga kabataan ni nga nag-participate, kung mga kids naton o kung pediatric naton nga bakunahan, taas na gali iya ang output ni San Carlos Mayor. Damo na nabakunahan da? Daw, hindi pagitaas, no? Hindi pagitaas, but every day, gasigit na bakuna. In fact, gatricol naman na atong nagpabaksinate every day sa auditorium. Ang advice ko naman sila is dito na lang sa City Health, walk-in na lang sila to, ma-create kami mga teams, like ang provincial government, every Monday and Tuesday for 1 month na. Every Okay. Monday and Tuesday, every day may naka-assign na dito sa Barangay Kudkud, bukid na siya sa Kudkud, Quezon, and Prosperidad. Okay. While ang amon ng local team ari ma-concentrate naman sa lower barangay we will now be focusing again mag-house to house. House to house, that includes siguro ni sa mga senior citizen nga daw mo nakita ni nga reason nga daw medyo nubo no ang vaccination sa mga Yes, senior citizen yes. kung nga ang alert level 2 kita gyapon mayor. Yeah. Alert level 2 ang San Carlos, pero zero na kita sa active cases. Very good. Very good. At least kung magsiling ka nga zero na kamo sa active cases, why naging kamo da sang ara ginabutang sa facilities sang city? Wala na. Right now, ang zero na ang hospital. Wala na kita active cases. Sa quarantine facility, zero naman. We are now in the process of repairing sa mga damages dito sa quarantine facility. Again, ginaprepare ta naman base may surge naman. At least full repaired na niya ato nga quarantine facility. Very good. Pero amo ni Guro Mayor nga daw nagkumpiyansa da, pero sa ano man ang ining barangay Bagunbon na bukid ini ang sitio Katugisan kay siling ko ba nagatag kumpiyansa ang tao to, may mga nagkalarakpan nga nagburulang to Mayor do siyang bilog niyo. Inang bulang ginama ko inang bulang to naging na kultura Gani. kultura na tanan, no? Oo. May kawat-kawat magid ka pamulang ti trabaho man na sa kapulisan naton nga manakop sa illegal gambling, so ginpabayaan ko lang na sila nga panakop. Aha. So anyway, Mayor, sa sining mayo nga development na sa imo, especially nga ti zero active cases na kamudira, and then the new normal na gid, nakaback na sa face-to-face, ang limited na face-to-face instruction sa mga schools, nga walo na gin-approve. Mayor, may ara ka itugon o padayon nga advisory sa mga pumuluyo mo sa San Carlos City? Yes, Art. Ginapabalo ko lang aton nga mga pumuluyo na hindi magdugay, magsige na kita house to house ang aton nga team kalin sa City Health Office kag we will continue vaccinating. Pero ang vaccination Especially the drive, senior citizen. yes, pero ang vaccination activity niyo, sorry to butt in, Mayor, pero ang vaccination drive niya, sige Mayor, gyapon ang schedule sina. Sige, gapon. Para na kita sa City Health. City Health na. Yes. Aha. Pero inang target nga house to house, saan nyo ni umpisan da, Mayor? The other week, nag-advise ako sa tanan nga barangay official mag-conduct o house to house data gathering.
para makita ta sa isa ka balay may ara pa ba nga wala ma-vaccinated kag report na dire sa City Hall sa office ko tapos i-forward ko sa City Hall dayon mapagtuunan na nila sa taga City Hall. Aha. Kung zero active case ka, in other words, zero man ang imo status sa AMT subong kon cases every day. So far, may mga registered symptoms, amo mo lang na symptoms na kundi ubo, lanat, na ipamasyag mo, ma-request nila mapaswab, ginaswaban na mo, kaya libre man yung swab na mo, pag-swab kila mag-negative na gani, okay lang. Kung mag-positive, contact trace na yun kami. So far, ang galatabo na naswab, puro negative. Aha. At least ang may hospital ka mo na mayor, no? Kag kung amo ning status nyo, at least tulutaway gawa mga medical workers na tunda. Taway-taway na, hopefully, hospital ta, economic enterprise, pamirdi na magina sila. Due to limited admittance of patients, dapat tinanglan, mabalik na kita sa normal. Aha. Sige. Ganun kay hindi nakabalik, harap pa kita sa alert level 2. That is why, no? Ang kinahanglan ng pumuluyo da sundon gid ana gyapon, especially ang ginapatuman nga health protocol kay hindi pa kita gid new normal. Bisan new normal gani dapat halong kita gyapon, mayor. Gani, dapat paano magyapong kita. I just came back from Manila. Lantaw na balik-balik naman buha ang mga tao. Okay. Pinaka-importante lang, may ara lang kita face mask. Aha. Ang mga taga Cebu kay isa ini ang San Carlos, ang mga ginaagyan nila da hindi man istrikto subong, no? Anytime basta fully vaccinated ka maka-travel ka man da, no? Halin sa Cebu, ang requirements masulod ka sa Negros, S-Pass ka vaccination card. Okay. Sa kundi, para taga San Carlos magsulod wala pa na sila gina-require S-Pass. Except, makadto sila masulod the same procedure, aras pantalan, may ma-monitor man gyapon sa taga San Carlos. Tagwag, kung hindi man vaccinated, requirement namon silang manawag ang Coast Guard diri sa amon sa San Carlos. Kaga ang galatabo sugatong gyapon namon kag sobra namon sila. I see. At least ara ang set up sina continuing ang ilas ni trabaho. On that note, Mayor, salamat gid sa imo sining time ginatag karon gaga unless may ara ka pa sang itugon sa mga taga San Carlos City. So far wala na art, no, medyo taway na kita. Gabay pa lang mabalik na kita sa new normal. Mag-normal naman ang politika sa Bacolod. Oh. Sige. Mayor, salamat gid. Salamat gid Dart sa may aga sa inyo. Salamat gid. Action Hotline. Ang alkalde sa siyudad ng San Carlos, tiyan mo na yung nami, iya. Ngayon na ba lang, at least, everyday, kung ang tao nag-cooperate lang, galing kay isiling ni Mayor, ang bulang, hindi gini, ara na sa kultura sa mga Pinoy, yang daw inang manakorgid, dulo diversyon ang tawag sa iba na may pulupusta, ginagmay, abi mo, ining mga backyard, ining mga nagasagod, hindi kimanagani yung ang ila manok na ginagamit sa mga inablang anong tawag sila, hindi yan derby na mo, kundi lusok, no? Iban gani, hindi lang yan kay lusok, kundi may ara yung nagabulang in zero lang yan, no? Ang tawag siya na sa amon to sa kawayan, may in zero lang yan, sila lang yan bla, inagpiyak ka purok to, pilang nahot nga tao da, siling niya mabulang ta, in zero ta, dala di manok mo, waya gani galira mo, amo na nga kung kisa sakam ganing manok nga inang palabot guro kung ano nga porsyon kalawas inang titit blagadalagan bla. Ayawan pa ganin sila nagsanay sa dati kung kaisa sa mga biliagon lang mo. Action Hotline. Diba kung mo mayara pa sa Bagunbon nga mga nagkaladakpan daw nga nagpanakor kag nagbulang. Siling ni Mayor, why man na iya problema, iya man na sa pulis trabaho, gininstruksyonan man na sila, hiluway man sila mag-operate. Kaya may mga tao, gid,
nga bisan ginadumilian anay ang makasubong sining nga activities kay bawal giman na mo no nga magala ka mo yakulo in zero dagag magbulang-bulang o pero may ara ginagahingalit kay iba nagasalig niya mga nabukid naman tani nga mga lugar ni why naman yung pulis hindi naman guro magkadto diya. Hotline. Pero ang good news sa San Carlos City at least nakabalik na 8 ka mga bulutuan siling ni Mayor Gustilo ang nagpatigayon na sang face-to-face instruction umpisa pa nagligad nga mga sinimana. So may ara na ginatagan nila approval ina pero actually with the recommendation of the EOC and of course sang natungdan ngayon sa sang gobyerno nga among nagahatag pahanugot nga maka-operate ang ginatawag nga face-to-face. Tidiri sa aton sa Bacolod, di-check ta kay Councilor Novero, karon ko na no, atong 6 applicants kay last Tuesday, actually nagpadala diri sa akon sang listings nagligad si Councilor Novero, that was Thursday, balaw, kundi ko magsala, no? I mean Tuesday, ang ginpadala niya di sa akon, num ini ka mga bulutuan, nga may ara sang pending application subject for approval ini sang EOC. Tiambot ko na aprobahan na ni kay nabutang diring application nga ginpadala kay Councilor Novero amo ini ang Apolinario Mabini Elementary School, Cabog National High School in OHS, Emilia G. Garcia Elementary School, Romanito Maravilla Junior National High School, Handumanan Elementary School 1, Luis Herbias National High School, amo ni sila, no, I mean pito gali niho, ang may pending o kung may ara sang padalang nga application, gin-course sa office niya, gin-forward sa EOC, I don't know kung nahatagan na ini sang approval. Hotline. Iniya Bacolod City ti ang mayo sinitani ko magsigi-sige na ni. While we are expecting sa ginatawag nga new normal sa aton sining palibot. Ara na si Councilor, i-check ta lang siya for update sining 7 schools kung may pending application, kung may green light na niyo, kung may approval na. Online sa hotline. Online sa hotline. Alin sa San Carlos City with the Mayor Gustilo nga update sa iluwan naton, Councilor Rinicito Novero, Bacolod City, Chairman Committee on Education. Councilor, good morning. Good morning at Sanar. Good morning sa inyo bilog management and staff pag sa ating mga talagang tektolamati na yung agad sa inyo tanan. Salamat gid sa time, sir. No, i-check ko lang nga nanong latest sa sining pito man nga mga nag-apply o nag-passing ila application, na-approve na ni sir kag nanong tabo na. Actually, may nagadugang pa nga mga applications, yun pang endorse ka na, kag Okay. yun pang includes sa amon agenda sa session namon karon sa hapon. And bilang chair sa Committee on Education, diin na refer ini ng mga correspondences, ma-introduce ako isa ka resolution favorably endorsing these applications to the Emergency Operations Center headed by the Mayor Bing. Mhm. Kag it is Okay. and Mayor mahatag sa ila imprimatur sila na mga applications. Mhm. Mhm. So aside sa 7 to pilang gindugang, sir? Wala ko ito maisip kitanan kahapon, but antes ako nagalin sa opisina kahapon sa hapon, ay ginpang pirmahan pag ito itong ibang mga endorsements in Okay. favor of other and additional requests. Aha. Pero ini sila, kung saan umaumpisagid, kagtugutan na sila maka face-to-face, why pa ni subong green light ya? Well, depende na sa ila respective arrangements sa ila mga eskulahan, aton mga school heads, sa ila mga manunudlo, kag sa ila pag-relay sining arrangements man sa ilang mga kabataan kag mga ginikanan sa mga estudyante. Mhm. Especially nga at the same time sa mga kuan man sa mga teachers nga atong nabilin ba nga pila ka percentage na lang sang way mabakunahan kung anong matabo sa to sa ila kon
basarangan nila to nga every time mag-report sila sa duty nila to mapa sila sang negative RT-PCR test result, sir. Yeah, I hope may ara ang favorable responses alin sa mga unvaccinated ng mga manunodlo as of last week. Ang record nato mga 133 ang mga nabilin. Now, I will give you a latest information later karon kung makuha ko naman na sa aton Dr. Sanctified kay Dr. Montinola. I see. On that note, Councilor, salamat gid sa time. Good morning and keep safe. Good morning. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Aha. God bless God. Action Hotline. Councilor Inisito Lovero, i-check na lang ni siya karon na ang latest gid ang numero, pila gid ang additional nga may application, damo na gali ang nagdugang pagid, no? Baw kabay patani makabalik naman ang magkabataan. Ako luyag ko kita ni nga kun ako laming pasugtan. Kag daw kung masigurado tanagid man nga ari nakita sa new normal nga sitwasyon, namigin man may face-to-face mo, nga inabala ang manunudlo, kag ang estudyante, nagatubangay, no, sa tion nga mag-lecture ang mga maestra or mga manunudlo. Sa tutuod lang siling mundo ka simpleng trabaho sang manunudlo, hindi lang lahog na. Ginatunan nila ya even ang kinaiya sang estudyante and the way kag approach nga himuon nila para mangin attentive kag para nga magpamati silang students. Bisan kita kabataan nato na, yes, correct, kitang nagpadako sina, pero kabalo ka kung kaisa, kung ano man ang himuon nga estratehiya, kung paano ina ma-develop kag mapatuon ang bata mo, that is another thing. Nga ina nga abilidad, iya sa maestra mo nga saludo kung sa mga manunudlo, no? Ang isa sang mga profesyon, ang manunudlo nga wala sang nangin abogado, wala sang anuman nga profesyon nga nangin successful, kung hindi sa bulig sang ila mga manunudlo. Halin sa kinder, pagkadto sa prep, pagkadto sa elementary grade, pagkadto sa high school, padulong sa kolehiyo. Amo ni sila nagabulig, panday, naga-inculcate sa mga kabataan nato, naga-educate para nga mangin maayo nga mga pumuluyo sa ulihi. Action Hotline. Di isa lang kahampas kagagi sang COVID-19, balang-balang kita man masiling mapatigayon sang Zoom or virtual classes ni. Ti ano mo ya pagka virtual classes mo kay ang internet connectivities bakulod, di may mga portion yung daw gaigod mga daw bao. Action Hotline. Ti kon module man kaluluoy ang kabataan. Kay kon ang module nga ihatagan mong parents na karon limited malang ang iya kinaalam, sa totoo lang bisan ako nabudlayan ko sang klase sang elementary mo. Kisa i-recall mo pa bla kag intindihon mo gid kay kabalo ka hindi man mo nang aton nga expertise ang pagtudlo sa magkabataan. At isuay dalayawon ni mamanunudlo, no? Pero ang mga nabilin to nga way pambakunahan, si Councilor Novero, basi karon ma-check niya kay Dr. Montinula pila pa ka percentage kag kadamoon sa mga manunudlo sa Bacolod nga unvaccinated. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala. Morning, may God bless you and the whole family of yours always. Sa imo man pamilya dira Sir Joval, good morning. Araman si Ma'am Imogene Kanaan galiho, siling ni Ma'am Imogene Kanaan, monitor ko di, good morning. Regards lang kay Mayor, taga San Carlos City, magali si Ma'am Imogene Kanaan, no? Ma'am, kumusta ka na? And halong gid permit. Si paring Turko Jungko mahilig sa ulo sang kanding ang ginbutangan sang sambag. Paring Turko, saan taliwat maka daw no? Idlaw naggid ko sa imo, nagakalipat na ko sa itsura mo, pero hindi ko na malipatan ang burangos mo kag buhok mo. Paring Turko Jungko may agadira. Sa kay Vergie Olpinda, silingya, monitor silin Homes, sa gihapon Action Radio Bacolod. Thank you gida sa pag-monitor. Now, in a short while, kadtuan ta si Action Alvin Graba. Kay ginkomisyon ko siya kay siling ko, grabe man ang natabo bala sa Granada kahapon. In fact, kung may report man si Action Eden kagabi,
parte sa sadtong insidente. Ang hindi ko lang ang mabudlay gid bala nga siling ang natabo sining victim nga brutal lang ang pagpatay, ang sahi isang paglaslas sa iya sining puwak kag sa iya sining tiyan. Siling ko na man sobra gikakig sining muning sitwasyon. Ay may nga galit dira si Ma'am Edith Manggurayos ang Ricky ka pamati gid subong. Ay ka pamati isla adlaw siling ni Beth Sagal hinablos ko niya, no? Bata ni Manang Unit Iscabarte, no? Beth Istanyol Iscabarte Sagal, no? Sige, si Ma'am Edith Mangguray kuno sa Enrique naga-monitor. Salamat kid Beta. Timakon mo na nga nasapuan ni babaw pansyon to. Ang puwak sang pobre gin las-las kag pating tiyan niya. Kung ako maglantaw, hindi lang ni isa mo ang naghimo sining sa isang krimen. Anong pinagka-latest nga investigation sang kapulisan? May nakuha ba na sila nga mga information dito sa cellphone nga na-recover sa crime scene? May person of interest na bala sila nga natumod? Sining insidente, anong mga panugiron kag panuaron sa tong minor nga na istorya nila? Siling ni Roger Montalvo, siling ang lovebirds may price increase man. Waya presyo ya nagtaas menino ya. Why na yan nagtaas, no? Bisa nagtaas ang presyo sang bubod. Maintain lang yapon ang presyo. Congratulations kay ni Roger Montalvo, si Kip Montalvo, part sang kwano, sang gilas pool, no? Para sa palabuton nga hinampang. Diri kita sa report sang patrol. Patrol report! Ang pinakalitas karon nga investigation, angot sini sa kaso nga pagpatay sining 22 years old, Action Alvin. Good morning. Action Art ginpahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay ngayon ni biktima nga si Darwin Nunez alias Triple 22 anyos is a mistaken identity. Ay, sus! Oo, hindi siya ang target Action Art na patyon, kundi ang upod niya tani sini. Ni Nunez Action Art nga si alias Christian amuni ang si alias Christian Action Art amuni nagamanihos ang motor nga ginsakyan bala ni Nunez gikan dito sa ila sining balay from Purok Pedring, Barangay Estefania nga nagakaroon nga naga-serving nga witness sa sining krimen nga natabo sa pagpatay diri kay Nunez Action Art din. Sa pahayag diri ni Police Captain Masangkay kag base man mismo sa pagpangusisa ni Masangkay kay alias Christian nagagwa Action Art ka posible ang target sang suspect hindi iya si Nunez kundi ining si alias Michael bangod ginaligar may ginpabusong gali ni Action Art dito sa Iloilo kag ginaligar man nga ginpalagyuhan sining obligasyon bangod ang ining si Michael hindi sila good sang iya siling nga ugangan kag diri Action Art sa cellular phone nga kunti may cellphone to skilled sa victim. Okay. Nakita diri nga base man sa witness kita niyang number nga do pamilyar sa iyang ining nagtransaksyon sa iyahaw. Okay. Tinalikdan nga gabi. That is why Action Art ang nakita niya diri ati ang transaksyon na tabo kag na ang kambyo baylohanes ang illegal drugs natabo digid mismo dito Action Art sa may Granada Public Cemetery. And if you may remember kahapon nga adlaw base man sa pagpangusisa man ni Action Eden nagagawa kang ining witness gali Action Art nga it seems nabatian niya ang victim nga ginabasol bala kag nagkakasinggit pa ang ining victim nga way kutuya sir mo to bala nga tinaga nga nabatian so gin timing pagid dito sa number sa cellular phone nga transaksyon abi sang sining victim nga which is familiar dito sa witness Action Art. Tinga ang problema kung ang target mo yung lain to ya nga lain ang transaksyon mo.
Oo, amo na aksyon na at Inano. posible. Isa pa na, kay mabatian ta karon ang pahayag man diri ni Police Captain Masangkay. Ti ano na lang niya gali, mistaken identity, why niya ay nalungong isa ni, butang tapang nga may ginhimo man siya kunano, da nga pakig transaksyon, pero ti ba makon way labot-labot niya, mong ginlaslasan mo kupuwak? Isa pa na aksyon na art kay kung asto sa motive sang pagpatay sa kamatayon sa victim, ti may kaang tanan gyapon sa illegal nga droga, granting nga ang transaksyon kagambay buhanay natabo man didto sa Barangay Granada aksyon na art, but as to sa identity sining tagpatay suno diri sa witness, hindi niya pa ma-identify, but ma-identify niya ni kung makita niya sa personal aksyon na art. Sino maka-identify? Witness nga ara karon sa kustodiya sang pulis. Okay. So, may araw na siya pa nagupnop, kag posible kilala niya ng numero nga nagpakig-transaksyon sa iya. Correct, aksyon na art, amo gid na siya. Kay kung basihan kong report mo, nagapakita nga ang motibo sa krimen, nga daw may naakig ni sa supposedly nga victim abing nga amo ni siya ang witness subong, bago sa iya sining kaso dito sa Iloilo. Yes. Tigaling nga nanulain ang may sala kung may amugi man ang motibo kag amugi man ang rason sa krimen, lain yung gintransaksyon nila. Isa pa na aksyon na art mo ni mga bagay gagalalo pang pero ining witness action Alvin, ano man for the background, gintransaksyon man ni siya sang mga suspect? Ang ining witness? Wala ini na tumod kag nahambal ni Captain Masangkay kay Chappy sang iyang signal action art go on and off. Kay gadula-dula pa tapos sa katapusan utod na lang. Tapos amon tong siguro nga hindi magmayo ang signal ni medyo account Captain Masangkay. Pero abi mo may amo ning breakthrough sa kaso action Alvin mo. Kung ginahambal sang pulis nga mistaken identity, ti wala-wala nga manugpatay ni mapatay mo sa tao nga kuway labot-labot sa kunano man ang motibo mo das krimen. Correct action na art abo da siya. So kung lang taon tagid niya, daw it seems nga may kaakig kag daw kung basahon mo, it seems nga mabalos o timalos bala. Ang tawa bala ang brutal nga pagpatay sa victim. Oo. Diba? Oo, makon mo na gulgulan mo liog. Sus. Kag sa tiyan sakit na sa pamilya nga mo nang ginhimo na kita mo tong utod to gapon nga gin-interview ni Action Eden to gangoy-ngoy to. Correct action na art. Sige nga manghud ko medyo pasaway giman nimo. May mga nagkaradakpan sa curfew pero hindi kibalado amo na iya ka dalom nga problema sa bata ni nga amo ginang himuon sa iya. Aksyon na art. Anyway, suno kay Captain Masangkay, nagapadayon mangyapon ang ila sining investigation. Although wala niya exactly gin-mentionar ang pangalan sang witness. Serve as a witness action na art, kundi ginbutangan niya lang nga alias ginhingadlan niya lang ni action art nga si alias Christian action art. Di ang pahayag ni Captain Masangkay. So, subong ang development sa business natin is na balanta nga si ang upod niya pala ito nag-transaction that night is alias Christian is supposed to be sa dito ang target na pat doon kay according sa iya may ara po sa bae pala na musong to na taga-Iloilo. So, ang ibangan ko sang bae, dito sila mayuanay pala. Tapos, ang ito nga, ang recover ng helmet is identified niya na sa ugangan. So, ang tapos daw, mistaken identity lang supposed to be siya ang nag-transact katsat sa order sa illegal na droga sa ila. So, ang mga suspect isa dito ang nag-meet sa ila. Yes. Kung ilang taon gali, sir, yung victim nga si Darwin Nunez, mistaken identity. Yes, sir. Supposed to be na sir ang target dito siya alias Christian. Oo, ang bali, ang target kong tani, atong upod niya ni Darwin, amo tong target. Oo. So, anong nakita ta karon sir? Sa motive diri, identify na karon sir ining tagpatay o kung suspect sir?
Identified na karon ining suspect responsible sa pagpatay diri kay Darwin. Sa suspect, ang hindi pa identified ang mga suspect, pero according sa aton na kay Christian, isa kung nakita niya sila, makilala niya. So kung padayon ato ng investigasyon na makompini siguro sa para alanta kung ano. Kasi mga taga-dira walang mga Posible, sir, pila ka suspect naghimo sinisaya, sir? So, according sa kay Christian, is luwat po sila that type na nagagawa na yes, sir, nagagawa na karon sa investigation, it seems nga although ang biktima is makabiktuman na drug pusher, pero ang motive diri sa pagpatay nagagawa wala na diri ang motive sang illegal drugs, kundi may isa pa kabagay. So may grudge ang mapatay sa kay Christian. Dahil nga muna na mistaken na sila ang follow si Darwin yes, sir. Aksyon na art kapain gid lamang sang Dapat padalman na si alias Christiana. Sakto na aksyon na ang art. mga claim niya blang sila nga kung makita ya kuno makilala niya. Ti kun kung nagapati siya nga siyang target, kag kung nagapati siya nga reason nga na mistaken identity tong upod niya, buligan niya niyo para matagan hustisya na tapos miguya. Correct action na art. Amo na ang pinaka-importante karon kag diri na mag-sentro man ang investigasyon sunod diri kay Captain Masangkay sa iya sining upod nga naga-witness serving witness karon. Kag base pa lang makabulig to identify who is behind sa singa pagpatay abi. Kag considering siya ang target base sa aligasyon kag pahayag man sang ni alias Christian ti isa ni kabagay action art nga ginatutukan man karon sang mga kapulisan. Gani kay kun ako magbasa ni sa ginambal ni alias Christian, doon may ihibalo sa iya no kay ti butang mo kung may nagtransaksyon to, kag anong partisipasyon niya sa ginhimo nga transaksyon. Oo. Kay action Alvin ko maghimo ka sang krimen, although nga ti way man sa perfect nga crime mo. May ara gina iya mga buslot nga pwede nga makilala, ma-identify, may baluan ka masulbar sa pulis ang isa ka krimen. Pero kung ikaw tong halimbawa, way takbalo iniato niya, ginapaminsar pa inuino ta malang ni, kung bala basi gin-hire malang ato, membro sa pamilya to according kay Christian basi nga may akig siya, pero tipigaw transaksyon ka mo, hindi nyo kilala yung palatyon nyo. Na isa pa na aksyon na art amo yung mga bagay kag tinagagani diri ang mistaken identity siling ko nakibut ko. Uy, buting ganon niya nga may dalong pagid ni kag nasalaan gid lamang ang ining biktima. Although ti base man sa pahayag sang pamilya sa interview man ni Action Eden, may isa iya sining background ara gid ang problema sa illegal drugs, but as to sa sining tagpatay isan man nga bagay nga dapat imbestigaran pagid sang mga kapulisan. Aha. Kag amo nang gusto naton gid kabay pa nga may mga development in the coming days, parang inang si Christian gid mo ginaguro ang kwan dapat mag hatag sa pulis mag-cooperate para nga matagan hustisya tong tabos migo niya. Yes, action art amo ni Yabe para masolbar ang ining kaso. Amo ning nakitaan ko man ati ko. Kag base amo tong rason nga nabatian kag ang hambal ni kwan bala ni sa napatay ito nga, sir, wala ko tuya. Oh, sakto to. Way ko tuya. Kay it seems nga nabason, base balay nga yung balik, ikaw to nagpabusong, sir, way ko tuya. Diba? Isa pa to. Na, base to lang muna, masiling nga, sir, hindi kuya si Kwan, di way ko tuya. Isa pa na, aksyon na art, base balay nga. Amo ni mga bagay gani nga suno gani kay Masangkay nga dapat tagaan nila igtado pangod kag pagatutukan man sa investigation of course ang ining witness action art para kahit papaano masulbar ang ining kaso. Gani kay ti kaluluoy man. Actually ka panakod bulang ning victim nga kwan sin ko basibla kun iya to yang bulang ging gamit siya Isa no kay makon mo niya perti katalomdaan.
magluwas dira iya kung puwak niya nga gingulgulgid. Sos. Ang tiyan ni Action Art. By the way, ang biktima, ang ara sa isa ka punerarya, kagiga pa idalom Action Art sa post-mortem examination. Agud hibaluon pagid sang mga kapulisan kundiin pagid exactly ang pilas nga naangkon sini sa iya sini nga lawas. Aha. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Alvin Graba sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat kid Action Alvin Graba. Grabe man yung breakthrough sang kaso. Makon mo yung ang nagwa subong sa investigation sang kapulisan nga mistaken identity. Ti ano mo na, mabalik mo pagkabuhi isang tao tong gingulgulan mo yung liog gagat yan. Ikabay pa ang migo to nga si alias Christian, maluoy ka man, kung may ara ka na ideya, basi may suspect ka na yatang informations police para matagan ni isang hustisya na tabos migo mo niyo. Pasya mo itong ginasinggitan ni Nunez nga, sir, why kuya, hindi ko tuya? Pasya mo totoo. Alas 9 BGS, dalas-dason ko lang niyo kay kapon. Tuloy ginamonitor ko ito kay Action Rex kapon. Itong bla sa manapla itong sinunugay man sang katijes da sa Eco Park nila da sa area sang sa Purisima. Ambot anong latest man sa tuman, grabe man nga nanong katabo da subong sa area sang manaplaman. Online sa hotline. Joining us this morning, ano nang ranggo ni Sir Janik Subongday? Major na? Hindi pa, Colonel na guruay, no? I-check talang ni kay Sir Janik Bermudez. Tugay na kami ba kita? Guide, law na ko na gani kalipat ko itsura. Yan mo. Sir, good morning. Good morning, Action Art. Good morning. Ano na ranggo? Colonel na sumong sir, no? Police Captain ba gapon? Way pagali. Abi ko gani kung Colonel na? Wala pa, Action Art. Wala pa. Kuan na, early promotion sa imo sa 2022. Pagi lang galing sakon. Okay. Sir, nung latest sa itong investigation yun, natungmod na itong nagsunog kakatiges to da? Bali sa subong, kay ginapalo up naman bang parte sa investigation sang file. Bali under investigation man ang sa ila. Kay parte naman sa amon kung sino ang mga sa suspect. Kadto kami sa area, wala man sang nakakita gid. So mga kwan lang kami sa mga circumstantial evidence kung may kagather kami. Pero sa subong wala gid kay wala man tuloy dito sa natabuan sa case of incident. Wala man mga pumuluyo dito. Gani man? Dating detachment to. So, sang ginakuan niya mo ng palibot dito kung may aragid ng mga persona nga halin dito after na nasunog or prior sa nasunog. Okay. Mga kwan. So, wala man makapatudlo sa aton. Balang mo naman naton na may conflict na ang management sang pankag ang ARD, ang mga nag-arali-rali da. Pero, siyempre, hindi man ka makakunsang aton suspect kung wala pa ebidensya. So, budlay man makakuan. So, ginapasuas pa sa bong, kuan kami kung kasi may tudlo man sa aton nga mga persona. Bisan hindi man na tudlo nga sila gid nagsunog kung inang mga persona halinda, may possibility nga sila hindi mo. So pero kung mapamatud-an ni sir nga may ara gid na mga tao nga naghimo sila arson gid ang kaso nila amo gid na yang sala nga makanila kung may makatudlo gid sa ila ka silang kuan either kung sa circumstance din natin na i-file basta tatlo nga sunod kaya accordingly tayo sa kuan may nagtugako na nila na. I see. Sige, ma-follow up lang kami sa imo. Mag-update lang siya. Kabay patani ka may mga information din nga magkahatag sa inyo makabulig sa dalagan sa inyo investigation. Okay. So, ginakuan pa naman. Basta mga pumuloyo dito. Ginakuan pa naman ang mga nag-ubra dito. Basta ang katis. Actually, sa kuan na niya, property sang DNC, Victorious Milling Corporation Company.
Pero ginpagamit lang nila po temporarily sa mga volunteer da sang purisima. Ngayon mo online niya as their leisure na time song pa nila na dira sila mapasilong para hampang-hampang para sa kabataan. So, kung sino man, halimbawa, may mga nag-biking, dira lang mapasilong kung init o mapahuway. Kasi ano na, sabto kuhan nga may malayan man nga utok na nasunugan wala. Kung gani man ang problema da, hindi man makasulbar sa problema na lang ang sunog sila sa pupidad. Ilangan ni Camilog to cottage nagkalasunog, sir? Bali, ang initially report at that time niya is 3. Pero isa ka fully damaged, kag 2 ka partially. Pero nakita to sa mga pulis ko, nag-report sila sa akon, bali, 5 gali nga, 4 gali nga partially damaged, kag totally damaged. Ay, sos. Sige, so, pa-update lang kami sa imong sa other time, partitioning nga insidente. Salamat gid Captain Bermudez sa imong sining nga time. Ginatag diri sa Action Radio Bacolod, sir. Okay, Action Art, regards sa inyo, hindi na tao nakita na. Gani man, halong-halong lang kag basi makatimpo makakita ay kita, sir. Salamat kid. Okay. Salamat. Way pasubong sige pang investigasyon sang kapulisan dira sa Banwasang Manapla. Jose Gerson Lapining Gunyo, good morning. Salamat gid sa tanan nagpalabot sing ila simpatiya sa pagtaliwan sa akon lula, iloy sa akon nanay. Salamat gid sa inyo tanan-tanan kag sa mga mensahe inyo nga padala. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon!
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din katama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Donate, ang
ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. Ayos kay John Paul Badaho supod kay Tuto Unyot dira sa may hinigaran. Good morning lang kag Alin Louie Himutia may agaman. Way nagikita tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Huwebes nga presentation sang inyo palatuntunan. Aksyon at hupon saying thank you for joining the show. Magka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio number 1.